nag-implementar na subong nga gabi ang katapo sang Public Safety Transportation Management Office o kon PSTMO sa mga magahod nga tambot so kon open mapler no. Ibulon tani karon kay nagmando na ang aton sining alkalde sa syudad nga pangdakpon ang kutob sang magahod nga mga tambutso no. So ari may isa diri ka big bike, well, depende man ni balad sa sisi are Stock bike mo modify. Okay. Check tang decibel sir ha. Log lang mapandar sir. okay. Ari gina-check sa karon sa aton sining nga kapulisan. Sige sir. Pandara sir. Pandaron. May ginagamit sila nga stock ya pati sir? Stock ya? Hindi. Akin takod mo? 400. Ano kasi, anong cc sa motor mo? 400. 400. So pila sir ang ano ya? Ang ano kini tawag ni? Decibel. Oh, pilang kanya? Bali 88. 88. So 85 lang atal nyo sir. okay, sobra. Oo. Di sa 400 sir may pila sir. Pina-check karon. Mga kasama. Ang mo ko maglapaw suti open mapler gid siya. So saan mo lang sir ginislan sir? Dugay na. Dugay naman. So ano gani motor mo sir? Ano ni gani unit mo? Ang NK 400. Hindi 400 no. So mga sa consider nga big bike. Oo. No? Gina-check karon sa aton sining katapos sa PSTMO with Mandaluyong Police Station. Ang yari ato linong man niya. Gin parahan. Stock pa to, stock. Yari gina-check karon diri mga kabiyanan. Yari stock man eh. Okay akong stock ang imo motor, no? Stock ang stock ang tambutso sa imo motor. So likaw kagid ya sa dakpan na isang mag-aawod nga tambutso, no? Mga kabyanan. So, dire kami karon sa ano, hindi ko na pasukan ang location. Kay surprise ni sa aton sini nga PSTMO kag Mandaluyong Police Station. Oo. Ay napalayo diyan. Pasado. Oo, bali mo ng 5. Ano? Motor lang. Ano lang? Ang 86. Isabel, oo. Amo ni siya ang gamon nito. Oo, ano? Kapila para pagkahon. Pagkahon. Oo. So
pasado ang 400cc. Okay. Pila to gani, sir? Pila to gani? 90, Sa 400cc pila? 105. Pila siya? 93 lang. 93, so pasar. So kung pasar. lapaw sa 105, 105, so open muffler siya. Oo, pero Ayan. nakasalanay. So check na ni karon kung pila ang kabilugan nga na check nadakpan sa mga open muffler, no, na mga sa mga motorsiklo, no. Diri mga kabyanan, diri sa may Mandurria Police Station. So tari tatlo ka mga gipang parahan. Okay. License yan, mga kuwan, license. Pero, license yan, mga kuwan yan. Tapos para sa akon do mga linong man ah. So kina-check lisensya. Dahil yung ang warfare nyo, kung wala lang, kaya sa kamaganaw. Kay ginhimo ini mga kabyanan kay madamo sang mga report nga nabaton si Mayor Jerry Treñas nga nagareklamo, no, nga damo gid sang magahod nga mga tambutso, ilabi na sa mga subdivision, no. So ini base sa statement nga gipagawa ni Mayor Jerry Treñas kaina sang aga sa programa Straight to the Point program, no. So amo na nga implementar ang ining pag panakop sa mga open pipe nga mga tambutso sa mga motorsiklo, no, diri sa may syudad sang Iloilo. So wala to ni nga ginaparahan sa aton sini nga mga kapulisan, mga kabyanan ang mga motor, no. So gina-check ini pag mayara sila ginagamit niya Disabel nga ginatawag nga mo ni mag-monitor sa volume siyang tambutso, mga kasama, no. Kung maglapaw ka sa CC, maglapaw ang tunog sa motor mo sa CC sang imo motorsiklo, meaning open muffler ang ginagamit mo, no. So far do mayara na kita sir gid pagtikitan sir. So far mga pila na kabilog. Sa akon, isa pa lang ko sila, wala ko. Okay. Ano ang kanya ano ang unit? Ano ang unit sir? Single motorcycle. Open Hindi, obstruction. obstruction. Hindi, kuha naman na, tanan naman. Tanan na. Oo. So hindi siya open muffler. So, para wala ka man. May isang lisensya. Hindi lang ni tanan ni dala na lang ni darasa na lang ni sa PST mo pati driving without license. Dako. Talagi. So wala lisensya. Kinahanglan gini implementar kay manti magluwas open pipe ang motor mo. Parahan. Check ka ng tambutso. Pag ano ni driving without license, expired ang registration sa imo motor.
Kung la man lang niya violation, dire-diretso ka lang. Kung may malang violation ng imo motor, kag ikaw ikaw mismo nga driver, why gid problema. Sige da ipapula ko dun sang natapos ang pulis kag subong man sang nato sang PSD mo. Recheck ni open pa. Yan na lang. Yan na lang. Pilit-pilit lang tulat, ayam lang. Iya gini yang orange sa Xmax nga na ayo. Pila gani kasi sini mo sir? 300. 300. Iya kan ni iya ka mismo nga city sa Panginoon operation. Sir? Iya mismo sa bang sir ka city ng operation. Operation kami sa Bangsar Playa Di Mapler. pero namin ko iya ka city ni. Apa tadi? Para patas? Para sana na pati wala na Tanan dala. Dako ano na naman tanan. Pero nanter na karon sa amon nga mga motor. Di siyempre tanan yun dako pa naman sa may manapilit. Dahil sa sakyan dan mo gilagaw ang gabi lang restro dahil sa sakyan. Okay. So far kamustahon ta karon ang assessment sang PSD mo with Mr. Jack Punlo kung kumusta ang first night no implementation sang mga katapos ang PSD mo kag kapulisan naton mga kabyanan sa sining pag-implementar na sang tawag sini sang pagpanakop no sa mga open pipe nga tambutso mga kabyanan no. Kay man amo ni ginmanduan ni Mayor Jerry Treñas sa Public Safety and Transportation Management Office o kon PSD mo kag Philippine National Police o kon PNP nga dakpon ang mga magahod nga modified mufflers sa mga motorsiklo kag salakyan. Suno sa alkalde madamo na siya nga nabaton nga reklamo angot sa mga magahod nga mga mufflers o kon tabutso ilabi na kon gabi no nga naga disturbo sa katulogon sa mga pumuluyo no. So amo ning pahayag no ni Mayor Jerry Treñas ti ambal niya may order ako sa PSD mo kag sa pulis nga pangdakpon gid ang ining mga modified nga mga mufflers nga magahod kay I have been getting a lot of text message or messages and calls from our residents from different barangays nga nagareklamo gid nga nami kuno tulog nila gulpi lang mabugtaw sila because of this no. So isa ini sa mga payag ni Mayor Jerry Treñas. So ginpayag man sang alkalde nga nagpasa na siya sang proposal sa Iloilo City Councilors or Iloilo City Council angot sa pag-amend sa ordinansa angot sa mga modified mufflers sa syudad no.
So amo ni no ang pag mando kina kag announcement man ni Mayor Jerry Treñas sa programa Street to the Point program diri sa RMN Iloilo mga kasama. Suling ni Kili gadula-dula na ni Momo tapos gulpi lang gapaburhot kado motor sang pambot. Namin ni dakpo ng Gabaligya Open Pipes. Yes, dala pa ina no, dalakip na gina sa announcement ni Mayor Jerry Treñas. Lakip na ina ang mga nagaobra sa mga open pipe nga tambutso ang pangdakpon no kag inspection sang aton sini nga PSD mo kag aton sini nga mga kapulisan. So standby lang sa aton sini nga mga live viewers diri sa RMN Iloilo. By the way, upod nyo karon ang inyong alagad Radio Manflo Consumo Navarrete nga ready subong sa siyudad sa Iloilo. Partikular diri sa may distrito sang Mandurriao no gapa kuan kita diga monitor kita pag naga-cover kita sa sining pag-implementar sang PSD mo kag aton sining katapos ang pulis sa mga open pipe mufflers and pag-check kung may mga rehistro ang mga motor kung may mga driver's license no ang mga driver. Sa bagay no kung isa do kaka-iritar ka man bala sa mga kasubong sini nga mga sitwasyon labi na kung magaot ang tabutso mo labi na nga sa imo balay kuan ka na gatulog ka na kulpi lang nabyan ka sang magaot ang tambutso no kasang motor nga may magaot sang tambutso maglubasi na sa mga dalan kung isa hiriton ka pa kung isa gasundanay na kamo hiritan niya ka dalapuga sa magaod nga tambutso nga kun isa madulog man lang spunta doson oh diba yes no correct balaan nyo naman isa ba buli man lang sa pulis mo ang ginabantayan oh damo din naga-comment nga mga netizen nga sa amo ni nga barangay damo tagalabay nga open pipe ang tambutso. Way problema na check na naman. Ara si Sir Jack ka sir. Sinong head yun diri? Sampai balon tadi karon sa sa mga pulista Sir, nang gabi sir, kanalan ka license sir. Ay! Kuando seryoso mas Mayor Jerry Treñas no sa sining pag-implementar sa sining pagpanakop sa mga mag-aot ng mga tambutso labi na sa mga nagabiyahe nga wala na driver's license wala rehistro mga kasama. So may mga kuani no may mga di masaling ta perwisyo sa inyo travel bati ang tanan nga ini para lang ni sa mga para sa mga motorista naton nga mangin safe ang inyo travel mga kabyanan kag gina-check diri di ba karon hindi mo ang bala mo ang aksidente hindi mo mapulong mo di ba hindi mo mapulong ang aksidente karon kun ka drive ka way rehistro way ka lisensya anong ibato mo no mga kasama. So that is why nga gina-porsige gini sa syudad na implementar ang ining pagpanakop mga kabyanan sa mga motorista, sa mga motorcycle riders naton
nga open pipe ang tambutso, wire restro kag wala sa driver's license ang driver. Vincent Ayan Bayoneta, ang pamangkot mo ti pamangkot tana o kag ipamangkot naman sa kay Mayor Jerry Treñas kag sa kay Mr. J. Conlo. Oo, nga motor lang. Okay, so balan mo ang concern subong amo ni ang tambutso. Nga mostly amo gid ang ginareklamo sa mga netizen from different barangays diri sa syudad sa Iloilo, tambutso gid sa mga motor. So amo ning ginuna. No? Sige, so ang assessment karon sa aton nga pulis, until what time sila diri? Pila ka mo ka team, sir? Dua ka team, different areas. Hindi, Dire lang. Tani sa uton manakop man. Depende na sa inyo sini nga local government unit no sa uton. So naka pipe eh. So ang iba na notice na to. Actually hindi na niyang una nga kaginan nga gin-implement dogin implementan ni Sadto. Pero doon kontak lang ito bagon kay sa kasukuon man kasi madamo man yung mga ginakasakuan sa katong city government, no? Siguro atakaan na si Mayor Jerry Treñas nga dumdamo nagikureklamo nga mga gawod sa mga tambutso. So amo ni nag-implement sa mga gati. So mo gini yung main concern, no? Ang magahod nga tambutso. Along sara. Officer. Okay, may nagka-comment man dito tani sa banwa man implement. Siguro sa pagkabalo ko mayara na gina-implement man sa sa iban yung mga kabanwanan sa probinsya sa Iloilo, no? Mga kangay sining ordinansa. Sige, ang dugang siring development bantayan ninyo diri sa RMN Iloilo.